Sa aton pagpangabuhi, ginapangita naton ang mga butang nga mapos kag madali. Nagalikaw kita sa kabudlay kag pagantos. Apang ang misteryo sa pagbalin sang dagway ni Jesus sa bukid, nagapakilala sa aton nga ang himaya nagagikan sa iya pagbaton sang pagantos, nga gintagna na sa kasuguan, kag mga ginsulat sa mga propeta. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo'y yara sa inyo. Mga utod, kilalahon nato ang aton mga sala, agud na mangintakos kita sa pagselebrar sining balaan nga mga misteryo sa sining kaduha nga Domingo sa panahon sang Kwaresma. Tanan kita, nagakonpesar ako sa Dios nga makagahom sa tanan. Sa inyo mga utod, kaya nakasala ko nga tuod sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon dako, kag tuod nga sala. Brusa nagaampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga mga hiles ka mga santos, sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ng Dios nga makagahom sa tanan. Kasi napatawad ng aton mga sala, tutuyan kita niya, padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Mga muyo kita, o Diyos nga mo namay, nagsugo ka nga pamatian namon na iyong pinalangga nga anak. Sagura kami sang imo pulong, kag tinuya nga amon tagipusoon, agud na magkalipay man kami sa pagtanaw sang imo himaya.
Ginapangayo namin ni sa imo, pagi kay Kristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kinagahari upod sa imo, sa kaisan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang pagbasa gikan sa libro sang Henesis. Gindala si Abraham sang Ginoo sagwa, kag ang Ginoo nagsiling sa iya. Tangla kabala sa langit, kag isipa ang mga bituon, kung maisipan mo. Ang imo mga kaliwat manginsubong sa ila kadamo. Si Abraham nagtuo sa Ginoo, kag tungod sini, ang Ginoo nalipay sa iya, kag ginbaton siya. Dayon ang Ginoo nagsiling sa iya, ako ang Ginoo nga nagtuytoy sa imo, halin sa sang Babylonia, agud mahatag ko sa imo ining duta, nga mangin imo kaugalingon. Pero si Abraham nagsiling, O Ginoong Dios, ano ang pagkahibalo ko nga mangin akon ini? Nagsabat siya, dalhi ako diri sang isa katinday nga baka, kag isa kakanding, kag isa ka karnero nga lalaki, nga nagtatlo katuig ang edad, kag isa man katukmo, kag isa kapating. Si Abraham nagdala sa Dios sini nga mga hayop. Ginpamihak niya sila, kag ginbutang niya ang mga pinihak sa duwa kakubay nga nagaatubangay. Ang mga pispis wala niya pagpamihaka. Ang mga uwak naghugpa sa mga lawas sa mga hayop, pero ginpanabog niya sila. Sa nagahinunod na ang adlaw, si Abraham natulugan, sing mahamuokit, kag may kakugmat kag kahadlok nga dumapo sa iya. Sa matuod ng adlaw, kag madulong na, sa inali may isa ka nag-aaso nga horno. Kang isa kasulo nga nagadabdab, nga nagpakita, kag nag-agi sa tunga sa mga pinihak nga mga sapat. Sa sadtugid nga tion, kag duog ang Ginoo naghimo sing kasugtanan kay Abraham, nga nagasiling, nagasaad ako nga ihatag ko ini tanan nga duta sa imo, mga kaliwat. Ining duta halin sa suba sa dulunan sang Ehipto, pakadto sa dako nga suba sang Euphrates. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Ang Ginoo among akon kapawa, kag ang akon kaluwasan. Ang Ginoo among akon kapawa, kag ang akon kaluwasan. Ang Ginoo among akon kapawa kag kaluwasan. Wala ako sing-sino nga kahadlukan. Ang Ginoo nagaapin sa akon sa tanan nga katalagman. Wala ako sing kahadlukan. Ang Ginoo among akon kapawa, kag ang akon kaluwasan. Pamati ako o Ginoo sa akon pagpanawag sa imo. Kaluoy kag sabta ako, nagsiling ka, kari ka sa akon, nagsabat ako, mapalapit ako o Ginoo. Akon kapawa, kag ang akon kaluwasan. Hindi ka magpanago sa akon, hindi ka magkaakig sa akon, hindi man pagsikwaya ang imo alagad, ikaw ang akon bulig, hindi man ako pagpabayi kag pagpatumbayae, o Diyos nga akon manluluwas. Ang Ginoo among akon kapawa, kag ang akon kaluwasan. Oo, sa sini nga kinabuhi, makakita pa ako sang kaayo sang Ginoo sa iya mga tawo. Magsalig sa Ginoo, magtuo kag indi magdula sing paglaom, magsalig sa Ginoo. Ang Ginoo amo ang akon kapawa, kag ang akon kaluwasan.
Ang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo nga apostol sa mga taga-Filipos. Mga kauturan, padayunan ninyo ang pag-ilog sa akon, hinhatagan namon kamo sang husto nga sulundan. Gani talupanggan ninyo ang tanan nga nagasunod sini. Makapila ko na kamo sinigin silingan sang una, kagkaron ginasulit ko ini, nga nagahibi kay madamo ang nagakabuhi subong nga mga kaaway sang krus ni Kristo. Ang ila katapusan amo ang kalaglagan, kayang ila Dios amo ang ila lawasnon nga mga handom. Ginapabugal nila ang mga butang nga ila kuntani kahuyan, kagang ila lamang ginapanumdom amo ang mga butang nga iya sining kalibutan. Pero kita aton mga banwahanon sang langit, kag nagapaabot-abot kita sang pagkari halin sa langit sang aton maluluwas nga si Ginoong Hesukristo. Pagabayluhan niya ang aton maluya kag mamalatyon nga lawas, agud manginsubong sang iya mahimayaon nga lawas, paagi sa iya gahom nga iya ginagamit sa pagdumala sa tanan ng mga butang. Gani, mga kauturan ko, mahal gid kamo sang akon, kag nahidlaw gid ako sa inyo. Dawano ang inyo paglipay sa akon, dawano ang akon pagpabugal sa inyo. Hinigugma, magmalig-on kamo sa inyo pagkabuhi sa Ginoo. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palihog magtindog ang tanan. Gikan sa panganod, nabatian ang tingog sa amay, amo iniyang ahon gid hinigugma nga anak, pamatiin ninyo siya. Ginoyara sa inyo. Balasahon, gikan sa Santos nga Ebanghelyo, suno kay San Lucas. Himaya sa imo, Ginoo. Gindala ni Jesus si Pedro, si Juan, kag si Santiago sa ibabaw sa isa ka bakulod sa pangamuyo. Sang nagapangamuyo siya, nagbalhin ng dagway sa iyanawong, kang yabayo nagputi ka nagsilaw. Sa hinali may duha ka tawo nagpakighambal sa iya, ini sila amo si Moises kag si Elias, nga nagpakita sa dagway nga mahimayaon ka nagpakighambal kay Jesus na hanungod sa iya madali na lang nga pagkapatay sa Jerusalem sa pagtuman sa tinutuyo sang Dios. Si Pedro ag iya makaupdanan na tulugan sa mahamuok, pero nakamata sila kay nakita nila ang himaya ni Jesus, pang duha ka tawo nga nagatindog upod sa iya.
Sang manughali na ang duha ka tawo kay Jesus, si Pedro nagsiling sa iya, "Manunudlo, maayo gid kayari kita diri. Mahimo kita sing tatlo ka tolda, isa para sa imo, isa para kay Moises, isa para kay Elias." Wala gid siya makahibalo kung anong iya ginhambal. Sa naghambal pa siya, maisa ka panganod nga nag-abot ka naglikop sa ila. Kamagitutunan hinadlukan sang ginlikupan sila sa panganod. May tingog gikan sa panganod nga nagsiling, "Amoy ning akon anak nga akon ginpili, pamatiin ninyo siya." Sa pag-untat sang tingog, isahano na lang sa Jesus. Ginhipsan lang ini sa magitutunan, kag sadto nga inadlaw, wala gid magpanugid, bisan kay sino sa ila nakita. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo, Ginoong Jesucristo. Maglingkod ang tanan. Mga utod, maayong gabi sa iyong tanan. Daw kadasig lang, ari na kita sa ikaduha nga Domingo sa panahon sang Kwaresma. Di sa nagligad nga semana, gipamalandungan naton ang Ebanghelyo na hanungod sang pagtimtar o kung pagsulay kay Jesus sa isa kayawa. No? Sa bagay, nga amoy na ang mga katigulangan naton may ekspresyon. Kung magsinabad gani kita, kag magpasaway, ang ilahang balanon, pahimunong, daw panulay ka sa Kwaresma, no? No. Oo, no? Pwede nga ang panulay magamit sa aton, no? Nakakita na kamuyawa, wala? Ha? Wala? Oh! Ang ibang classmate, maligoy ta. Na ang yawa nagagamit bisan pa sa aton amigo. Agod nga sulayon kita, no? Ang yawa wala nagapakita nga daw kaladlukan. Ang yawa sa masami nagapakita sa makagalaniyat, no? So gani amo nang aton nga halungan, no? Kay wala iyang yawa nagatimtar sa aton nga mahadlukan kita, no? Kundi sa So paano nato ini malampuwasan pangamuyo? Kaysa pangamuyo aton masugata kag makilala ang Dios nga magapasalig sa aton nga buligan niya kita nga makalampuwas sa mga pagtilaw nga nag-abot sa aton kabuhi. Hinigugma nga mga utod, kainagid lang samtang nagapamista kay pista subong sa balantang, no? Hindi ba lang? Ba't mo namista di sa inyo sa balantang, no? O kung basi may ara pa na karon nga wala ka pamista, kadto ka mo tapos sa misa, no? Basi may bilin pa, no? Samtang nagakaon sa isa ka balay, daw nagasamo ang akon nga kakunyag nga magkaon, kag ang daw luha sa akon mata, no? Imagine mo nga nagakaon ka sa pistahan, kag may isa ka nag-istorya sa iya pasos sa kabuhi. Anong iya nga pasos? Hindi naman sa kilala. Pero gina-istorya iya. Ako nga nagapamati, ba daw hindi ko mapunggan nga daw magmiha-miha, nahuya lang ko nga maghibi. No? Senior father, may bata ako nga subong third year college. Senior pero father,
during sang pandemic, nag-eskwela siya daw first year college, no? Siling niya, nagbusong siya, Father. Pero ang masubo mo nga, wala, gi Kuya Father, kabalo nga nagabusong siya, no? Kaya do kasagad, gid sa iya magtago, kaya wala mabalaan, no? Sa ulihi lang siling niya, lain ako nga tiyan, no? Daw na-dismi ako, no? Gusto niya, dal ako sa ospital. Nati ko, hindi mo ko pagdalon sa ospital, ay mapatay na ko, guro. No? Ay gindala sa ospital, dito lang gid makatalupangod, kag makahibalo ang nanay, nga manugbata na ang iya nga bata. No? Yang sadya, pagali kay kung magbata ka sa ospital, nga wala ka ka-prenatal, hindi ka pagdali-dali nga batunon. No? Imbes ka buligan ka, sermonan ka pa sang doktor, gali kag sang nurse. No? Imbes ka buligan ka nga makalampuas, sobra pagali sa pare, ang doktor kag ang nurse, akigan na kasi todo-todo. No? Hinigugma nga mautod, no? Ang pasos sa itong iloy nga siling niya, Father, bisan ano ko, daw mga init ang ulo ko, pakitluoy gihapon, nga buliga ng akon nga bata, nga makabata gid. Kag Father, pangamuyo gid, no? Tudo ako pangamuyo, nga kabay pa, makalampuwas. Ako, kag akon bata sa sininga kahimtangan. Ahay salamat sa Dios, no? Nakalampuwas kin man siya, no? Kag subong iyang apo, nagasinabad na kung magmisa, no? Sa ilang chapel, no? Pero just to imagine sa sinang sitwasyon, no? Nga wala gid sa ginalungong, no? Kag amo na to no, piga-piga dayon, no? Hinigugma nga mautod para sa sadtong iloy, isa sadto ka sitwasyon sa diin, nakita niya ng Diyos matuod sa iya kabuhi. Ang pangamuyo, makabulig. Makabulig sa aton, agod nga magmapag-on kita, kag makita naton ang gahom kagamot sang Dios nga nagapanghikot sa aton kabuhi sa tunga sang kabudlay. Sa nauna nga balasahon na batian naton ang istorya, si Abraham gid pangabay sang Dios. Agod nga papatud-an sa iya nga ang Dios hindi magpabaya sa iya, sining sang Dios, dala ka sa mga sapat diri. Kag tungaa sila sa tunga. Ang mga pispis wala yagin tunga. Kay nga aman tigamay na nga daan tungaon mo pagiti ano lang tutsuray karon sa pispis, no? Tamaan man ka logical, no? Pero ano ang punto? Gintunga ang mga sapat. Kasi ang una nga panahon, kung maghimo gani ka sa kasugtanan o kon covenant o kon agreement, ang duha ka tawo, amo na ginahimo nila bilang ritual. Ang sapat, ginatunga sa tunga. Tapos malabay ka mo nga duha. Ano ang bot silingon? Kung hindi ka mangintampad sa imo nga pangako, ang matabo sa imo, kasubong sining mga sapat nga hiwaon sa tunga. So ano ang natabo sa aton istorya? Ang Diyos lang ang naglabay. Si Abraham, wala. Buti ningon hambal sang Dios, ako nagapamatuod sa imo nga matuman ang akon promesa sa imo. Ang imo kaliwat, maging kasubong kadamo sang bituon sa kalangitan. Kagbalas sa baybayon. Bow. Side note, kung sa aton binga panahon, ang kasal amo na abi ang image, no, kay ti agreement, contract, no, covenant, no. Kung halimbawa abi ang mag-asawa nga kaslon, pagyon sa tunga sang duwa nga ginhiwa nga sapat, no.
Agod nga kung mangin unfaithful ang isa, kung hindi mangin matuod, ting matabo sa iya, hiwaon. No? Matsyag ko siguro ba si damo na nahiwa. No? Hinigugma nga mga utod. Ang Diyos, siling niya, ako lang malabay. Ako lang ang mahatag sa pamatuod nga buligan ko ikaw, Abraham. Buot silingon hinigugma nga mga utod, kung kita nagadangop sa mahal nga Diyos, ang Diyos padayon nga magapasalig sa aton, hindi niya kita pagpabayan. Tigani, paano naton ma-encounter o kumasugata ang Diyos? Paagi mismo sa aton pangamuyo. Sa Ebanghelyo na batian naton, ang dagway ni Jesus nagbag-o, samtang nagapangamuyo siya. Amo man ina ang matabo sa aton. Kung nagapangamuyo kita, mangin bag-o ang aton dagway, buot silingon, ayhan mainiton kita nga tawo kita nga bugalon, o kon maiyaiyahon, o kon dalok. Pero kung nagapangamuyo kita, kamasugata nato ng Diyos, mabatyagan naton siya, mag-aamat-amat bag-o ang aton dagway. Matransform kita buot silingon. Matransfigure kita. Ng aton kabuhi, mangin kabuhi, nga maalwan, kag matinumanon, sa mahal nga Dios, kag tampad sa aton mga pangako, sa isa kag isa. Ganinigog mga mautod, hindi kita magbiya sa Dios. Hindi kita magpati sa sayop nga eleksyon. Mga tao nga may kaalam, katinlo, kag kapisan sa pagpamuno kag pagtuytoy sa katilingban. Mga muyo kita. papakura kami o Ginoo. Para sa mga tao nga wala sing pasensya, sa mga kaluya kag luyag nga ang tanan manginhimpit. Kabay pa nga ang simbahan mangintanda nga ang kabuhi diri sa kalibutan isa ka pagpanglakaton sa tunga sang kasubo kag kasadya sa kaluya kag kabasko. Mga muyo kita. Papakura kami o Ginoo. Para sa aton tanan nga nagatilipon subong, kabay pa nga ang kabudlay sang krisis nga ginabata subong, magtudlo sa aton sa pagluntad sang hustisya, paghidait kag pagbinuligay, kag sa pagsikway, kag pagsumpong sang graft and corruption, bisan diin man ini nagaluntad. Mga muyo kita. Papakura kami o Ginoo. Para sa mga nagamasakit, kabay pa nga paagi sa kasakit ni Kristo, ilaman mabatyagan ang iya pagtatap kag pagulikid sa tion, sang kabudlay kag ila maagom ang pag-ayo sang ila lawas kag kalag. Mga muyo kita. Papakura kami o Ginoo. Sa pinasahi, aton man ipangamuyo ang kahimtangan sa aton pungsod. Ilabi na gid aton man ipangamuyo ang maayo nga lawas kag subong man ang pagluntad sa hustisya sa aton anay presidente nga yara karon sa pagtilaw man sa pagpanglakaton sa iya kabuhi. Aton iampo kabay ubayan kag pipigan sa gihapon sang gugma kag grasya sang Dios. Mga muyo kita. Papakura kami o Ginoo. Halangdon nga amay, pamati ang among pag-ampo. Imo ginpakita sa amon ang nawong sang Ginoo nga nagbalhin, baguhaman kami bilang imo mga anak nga nahamutan. Paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen.
Kamuyo kamo mga utod, agod ang akon kaginong nga sakripisyo, mahamutanun ta sang Dios, amay nga makagahom sa tanan. Batunon ta sa Ginoo sakripisyo sa imong mga kamot, sa kadayawan kay men sa iyang ngalan, sa tunman kapuslanan, kisa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, kabayan ning sakripisyo magpana sa ngamon mga sala, magpasanto sa ngamon lawas kagkalag, kag maghimo sa amon nga mga takos, sa pagsaulog sang piyesta sang Paskwa, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takos sa angay gid, igo ka nga puslanon sa amon kaluwasan. Nga sa gihapon kasatanan nga duog, magpasalamat kami sa imo. O Ginoo Santos nga Amay, gamhanan kag walay katapusan nga Dios, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Sa mabantala na niya sa iya magintuton-an ang iya palaabuton niya pagkasakit, ginpahayag niya sa ila ang iya himaya dito sa balaan nga bukid, sa diin nga paagi sa iya ginpakita sa ila ngang pag-antos nagapadulong sa himaya sa pagkabanhaw. Inisuno sa kasuguan ka sa mga propeta. Gani upod sa mga ilas sa mga santos, nag-amba kami sing walay untat sa kalantahon sa imo himaya nga nagasiling. Diyos ang mga ersito. Sana, sana, sana. Sa imo nga himaya. Sa kahitaasan, ang nagakari sa ngalan sang Ginoo. Sana, sana, sa kahitaasan. Sana, sa kahitaasan. Santos ikaw nga tuod o Ginoo kag tuburan sa tanan nga pagkasantos. Gani, ipadala ang imo espiritu sa pagpasantos sining mga dulot. Agod ya mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa amon Ginoong Jesucristo. So wala pa siya gintugian sa kamatayon, nga iya ginbaton sa kinabubuton. Iya ginkuha kag ginpamihak-pihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo. Kag iya inigin panagtag sa iya magintuton-an nga nagasiling. Magkuha kamutanan kag magkaon sini. Kaini among akon lawas nga igatugyan para sa inyo.
Subong man pagkatapos ng panihapon, iya ginkuha ang kalis nga nagapasalamat liwat. Kag iya'y naging palibot sa iya maging totoan nga nagasiling. Magkuha ka mo tanan, ka mag-inom sa sining kalis. Kainia mo ang kalis ang akong dugo, ang dugo sang bag-o kag walay katapusan na kasugtanan. Nga igaula para sa inyo kag para sa tanan, sa kapatawaran sang mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Ganiyo amay amang ginahalad sa imo ning tinapay sa kabuhi kag gining kalis sa kaluwasan. Sa pagsaulog namon sa handumanan sa pagkamatay kag pagkabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo kay imo kami ginkabig ng mga takus sa pagatubang ka sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. Huwag hinuunong duma ang imo simbahan, nga nalapnag sa bugos sa kalibutan. Himpita siya sa paghigugma upod sa among Santo Papa nga si Francisco, sa among obispo nga si Jose Romeo, kay sa tanan nga makaparian. Dumduma ang mga sakop sa ningamang katilingban, nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumduma man tanan nga nagkalamatay sa iyong pagkaabyan, batuna sila sa pagtanaw sa iyong may himayaon nga nawong. Kaluuhi man kami, ngaya dali karon nagatambong, agad maambit namon ang kabuhi nga wala si katapusan. Magdayaw, kamakimaya kami sa imo. Upod kay Santa Maria, Birhen Ilosan Dios, upod kay San Jose nga Yabana, upod sa mga apostoles, kag sa tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo. Pagi sa imo anak, nga sa Hesu Kristo. Paagi sa iya, upod sa iya kagira sa iya. Ginahatag sa imo, Diyos, sa may nga makagahom, sa kaisan sa Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kaghimaya, sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Tungod kaginsugo sa aton manluluwas, mga muyo kita puno sa pagsalig suno sa gintudlo sa aton. Sa manalangin, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sang salangit, patagan mo kami niyang si kanunamon sa matag adlaw, kagpatawaron mo kami.
sala namo. Siling nga ginapatawad namo ang mga kag dili mo kami ipagdao sa mga panulang inunoong luwason mo kami sa kalaon. Luwason mo kami o Ginoo sa tanan nga kalautan. Hatagi kami sa pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agud maluwas kami gihapon sa sala. Kag paliguna kami sa tanan nga mga palaligban. Samtang nagapaabot kami sa bulahan nga adlaw nga amon ginalauman na magabalik sa Jesucristo nga amon manluluwas. O Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa iyong mga apostoles, pagidait kinabilin ko sa inyo, ako pagidait kinahatag ko sa inyo. Hindi pagtamdang amon mga sala, kundi pagtuo sa iyong masimbahan. Kagsuno sa imo ginsiling, hatagi siya sa iyong pagidait kag paghiusa. Ikaw nga nagkabuhi kag nagahari sa tanan nga mga tuig sa makatuigan. Amen. Pagidait sa Ginoo, yaragi hapon sa iyong tanan. Kag hiraman sa imo. Mga utod si may kalipay, maghatagay ka mo sa pagidait. Peace. Cordero sa Diyos na nagawala sa mga sala sang kalimutan, maloy ka sa nagawala sa mga sala sang kalimutan, managi kami o Ginoo, sing paghirai. Mga utod, iyari ang kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang maginadapit sa bangkete sa kordero. Ginoo, dila ko takus ka magsulod ka sa akon pulian. Apainit lang lamang sa kapulong ka mag-aayong akon kalag.
sang akon tagipuson, nga ikaw akon kit nga mabaton. Sa matud mo nga presensya, sa balan nga Eucharistia. Akang kun indikit matigayon, magkarig Jesus sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mahamulan, manuluwas sang akon kalan. Palig magtindog ang tanan. Mga muyo kita, o Ginoo, sa tapos na namon na baton ng imabalaan ngang sakramento, nagapasalamat kami sa imo, kabisa nagapuyo pa kami sa duta, imo na kami ginapaambit sa mga butang nga langit nun, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Palig maglingkod sa makadali para sa mga pahibalo. Sa palabuton niya March 27, magapatigayon kita sa Lenten Recollection diri sa aton Barangay Chapel. So ang Lenten Pilgrimage. So aton ina pagabutonon March 27, Huwebes nga adlaw, alas 4 ang takna sa hapon. Kag pagkatapos ina alas 4:30 sa hapon magasugod ang aton niya Lenten Recollection. Kag may ara sang individual confession. And after sang confession, alas 6 ang takna sa gabi, may ara kita sang Santos nga misa diri sa March 27. Sa liwat ina Huwebes nga adlaw. So ganitanan ginaagdagid sa pag-attend sa aton niya Lenten Recollection diri sa aton Barangay Chapel nga pag facilitate
sa aton niya ministry sa aton niya parokya. Kag subong man ang aton niya Via Cruces, every Friday, alas 6 ang takna sa gabi. Madamag niya salamat. Palig magtindog ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo. Bendisyonan kamo sang Dios nga makagahom sa tanan. Ang Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Mga utod sa may kalipay, malakat kamo sa pagidait na haladang santos nga misa. Salamat sa Diyos. Mayong gabi sa tanan. May gabi man, Father.